missile. Ang gasugata sa tangke sang Russia, Javelin missile, lupok tanan. Amo di nahimo kung ginom ka D3 Bio, Sir Boy. Ay mo yung system pamuyong lang. Kalma lang. Ang D3 Bio ang gaatake. Pag abot sang immune system, manghimos na lang. Manghimos na lang sang patay, Sir Boy. That's why sa labot kung pigaw ang immune system, suportahan kagapon sa D3 Bio. Yes, dengue, dapat mag D3 Bio. May ara Sir kang ito Boy. import immune system. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala namin tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogin, sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa karusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas active pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. D3 Bio. Ako si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, nag-indi manami ang akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio kag naghining akon buhok kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may visio. Ang visio nga may D3. D3 Bio. ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Na-diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may visio. Ang visio nga may D3. Mga butika. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay. Happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500. Ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpapili nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico. Sang una, hindi ko gid masawaan ang pagpangapi bangod apektado gidayo ng akon tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ang akon tulog. Subong aga kaghapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Dali, si Jake, ang una yan, niwang-niwang sa akay, wala gid ko gana magkaon, kag sagay lang ko ubo, hilana. Ginsulayan ko pa, no, ang may TC, kag 1 capsule, 3 times, after 1 week, namin gid ang akong nga pamilya. Salamat sa may TC. Mighty C. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dysuria ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months, 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot ako ng menstruation, wala gid ako makabatsyag sang sakit. Mighty C. Sa mga butika. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre!
Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, alas 4:34 sagang oras. Ginadulong sa atos karon sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Ang inyong tagapagkising tuwing umaga, ito ang Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal, balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa Umaga. Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Bangon na, kag magkape. Yeah! Merry Christmas, everyone! 500 na ang budget! Salute to Berna! Tahimik ang gabi at walang nagsasaya. Nagluto ang ate, sabaw lang ng tinola. Sa bahay ng kuya ay nag-iinuman pa. Ang bawat tahanan pinagtitipid pala. Okay lang giliw, kain na lang tayo. Meron lang tayong tinapay, ham, keso. Di ba Noche Buena sa gabing ito? Ang budget 500 piso. Okay lang giliw, kain na lang tayo. Meron lang tayong tinapay, ham, keso. Di ba Noche Buena sa gabing ito? Ang budget 500 piso. Ang Pasko'y darating, dapat tayo'y magsaya. Pero may nagsabi, 500 ay kasya na. Sa bawat pamilya, tiyak na kukulangin pa. Ang bawat tahanan, lahat ay natatawa. DTI Roque, mag-challenge nga tayo. Kung meron tayong 500 piso, di ba prutas lamang kukulangin to? Ang bobo ng mga naisip nyo. Hay nako, giliw, nililigaw tayo. Dahil may issue ngayon sa gobyerno. Magnanakaw muna ang hulihin nyo. Kami na ang bahala sa Pasko. Ay, naku kayo! Kapit mga Pilipino. Ang Pasko'y darating, dapat tayo'y magsaya. Pero may nagsabi, 500 ay kasya na. Sa bawat pamilya, tsaka kukulangin pa. Ang bawat tahanan, lahat ay tawang-tawa. DTI, okay, mag-challenge nga tayo. Kung meron tayo
tayong 500 piso. Di ba't prutas lamang kukulangin to? Ayusin ninyo ang trabaho nyo. Ay nako, K5 giliw, Ray nililigaw Espeha tayo. Umalay Dahil para sa may balitang issue ngayon K5 gobyerno. sa umaga. Magnanakaw muna ang hulihin nyo. Kami na ang bahala sa Pasko. Nya! Merry Christmas everyone! Mabuhay ang Pilipinas! Nya! Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas! Mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning! Western Visayas! Welcome na mga ka-K5 sa pagpangalagad sang balitang K5 sa umaga. Miyerkules nga edisyon sang aton sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Today is December 10, 2025. Ang pamangkot tani maabot na ang grasya nga aton ginahulat-hulat. Para mainugbakal na kita sang Noche Buena package. Sa aton sini mga pidalangga nga mga tagpalamati, today is Wednesday, December 10, 2025. Okay lang giliw. Sa aton sini mga pinalangga nga mga kabyanan, welcome na sa pagpangalagad sa balitang K5 sa umaga. Ginatamyaw ta na sa mayong agang aton sini nga mga vendors sa nagkalain-lain nga mga merkado publiko sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Ilabi na gid sa Banwa sang Pototan, Iloilo. Meron lang. Ginatamyaw taman sa mayong agang aton sini mga mamang tsuper nga nagapasada nagalibot aga pa. Nagbiyahe sa buong aga sa aton sini nga mga ka-K5 samtang nakatutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo, ang kampyon nga istasyon sa syudad kag probinsya sang Iloilo, K5 News FM. And of course, sa ato sini nga mga kabyanan sa Fans Club International 1 and 2 naton nga aga para ka pamati sa aton via Facebook live streaming. Ilabi na gid ang aton sini nga mga online netizens, mga overseas Filipino workers OFW abroad. Live na live kita mga kabyanan nga mabatian kag makitaan sa K5 News FM Iloilo 88.7. I-like, i-follow, i-share ang aton sini nga Facebook live para mas madamo pagid nga mga ka-K5 naton around the world ang makapamati diri sa balitang K5 sa umaga. And of course, sa aton sini nga mga ka-K5, mabatian makita sa pila naton sini ka mga social media platforms pinaagi sa aton sini nga mga TikTok and YouTube channel. I-follow tanan-tanan naton sini nga mga social media para tanan updated kamo sa mga balita kag mga impormasyon. Sa inyo kinaanda na ko ang inyo alagad sa kahanginan, kaupod ninyo sa tag sa kaaga ko naman si K5 Ray Espeha Umalay. K5 Ray Espeha Umalay para sa balitang K5 sa umaga. Manayanayang aton sini nga tiyempo subong nga aga, subong nga Miyerkules. And we thank God for another day, for another life, because every gising is a blessing. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Good morning kay Ma'am Ning Ilomba, dear Lord. Thank you for this new day. Thank you for the beautiful gift of my family. Please watch over each of us. Protect us and guide us and keep us closer to you. Help us to be patient with one another. Bring us safely through this day and gather us back together during night. Bless my relatives and friends and for those who cross paths every day. Amen. A blessed Wednesday morning, Sir Umalay. Kakipay Bray, good morning from Ma'am Ning Ilomba. Good morning man sa imo, Ma'am Ning Ilomba. And thank you for the words of wisdom. Aga pa. Erlina Tilar Maggoles, blessed morning kay Bray, shout out sa bana ko nga si Noel Goles, kaya pa nga pinasang klinika DTX Coffee Mix. Kaya pa nga pinasang masaburuso nga kape. Sa aton sini nga mga ka-K5. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Gali sa aton sini nga mga kulturan, higupan nyo na ang mainit ka kape aga pa para mabulubugnawan kamo, ilabi na gid kung hangover kamo kagabi. Ilabi na gid kung nakaubos kamo sang 5 ka botelya nga ilimnon kagabi. Higupin nyo sang mainit nga kape para maulumpawan ang inyo sini nga kahulugbon. Higop kita.
Oras mga ka-K5 alas 4:43 aga. Good morning sir, I'm watching from Jeddah. God bless you always. Oy, ginatamyaw tagali sang mayong aga. Ang aton sining amigo nga konsihal sa aton sining mga ka-K5 dira sa may Banwa sang Bingawan. Si SB member si Mora ang migo namon ni Uting Guanson, no? Ginatamyaw naton sang mayong aga si SB Beber si Mora kag si Migo Kenneth Catalonia sang Bingawan, Iloilo. Ay pakuda kalagaw-lagaw sa Bingawan, maglagaw-lagaw ko na sa Bingawan SB si Mora kag Migo Kenneth Catalonia. Pakapi-kapihan yung man ko da sa manami nga coffee shop da sa Bingawan ha. Sa kay SB member si Mora kag Kenneth Catalonia. Good morning. Kato sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Ma'am Helen Pagaypay. Sa kay Beth Idarlilia, thank you Lord for giving us life, another blessings every day. Watching and live diri nga nagapamati ang husband ko nga si Arthur Lilia sa amon Batsuyan kag Lumihan sa Kalinog, Iloilo. Salamat gid Ma'am Beth Idar Lilia, aga pa naga-tune in kag nagapamati na sa ato sini nga pagpangalaga. Ang oras alas 4:44 na mga kabiyanan. Diri sa balitang K5 sa umaga. Diretso kita na isikan nato ng lakat sang panahon base sa DOST Pag-asa. Ang aton sini nga pinaka-latest nga weather forecast as of 2 a.m. today, December 10, 2025. Sa aton sini nga mga ka-K5 ang ginakabig nga LPA o kon low pressure area ang nalusaw na dula na mga kabiyanan sa aton sining Philippine Area of Responsibility. Good news ini mga ka-K5 sa aton sining mga kuturan because wala na sang ano pang LPA o kon low pressure area o kon tropical cyclones sa aton sining mga ka-K5 nga naga-form or kon nagabuo, nga na-monitor ang aton sini nga pag-asa sa sulod sang Philippine Area of Responsibility even sa gwa sang aton sini nga PAR. Sa aton sini nga mga ka-K5 amo ning kapyon. Ang mga bagyo way nakamuya sang lugar di subong samon. Ay dugay kamo na pasikat. Kay kami anay mapasikat, kami anay ma-celebrate, tagain nyo mga kami sang tsansya nga maka-celebrate sang Christmas kag New Year nga malanaya ang chimpo. Tama natin nyo yung mga bagyo kamo. Sa itong sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Hindi na kamo anay magbisita des Pilipinas. Sa itong sini nga mga kuturan, alas 4:46 aga. So manami ang aton sini nga panahon, manayan-naya, malamig ang simoy ng hangin mga ka-K5. Malamig ang simoy ng hangin. Kaysa ng bawat tanawin. Nya! Nya! Merry Christmas everyone! May battery na ang budget! Salud sa buhay na! Tahimik ang gabi at walang nagsasaya, nagluto. Nagapangapinas ang klinika DTX Coffee Mix si K5 Ricky Boy Poros, aga pa sang barangay Kalayan, Pototan, Iloilo. Bawat tahanan, pinagtitipid pa lang. Okay lang giliw, kain na lang tayo. Meron lang tayong pinapayhang keso. Diba noche buena sa gabing ito, ang budget 500 ang piso. Okay lang giliw, kain na lang tayo. Meron lang tayong pinapayhang keso. Diba noche buena sa gabing ito, ang budget 500 ang piso. Ang Pasko'y darating, dapat tayo'y magsaya. Pero may nagsabi, 500 ay kasya na sa bawat pamilya. Tiyak na kukulangin pa ang bawat tahanan, lahat ay natatawa. DTI Roque, mag-challenge nga tayo. Kung meron tayong 500 piso, di ba't prutas lamang kukulangin to? Ang bobo ng mga naisip nyo.
Hay nako giliw, nililigaw tayo dahil may issue ngayon sa gobyerno. Magnanakaw muna ang hulihin nyo, kami na ang bahala sa Pasko. Ay, naku kayo! Huwag nyo kami tinitawid na Pilipino. Ang Pasko'y darating, dapat tayo'y magsaya. Pero may nagsabi, 500 ay kasya na sa bawat pamilya. Tsak na kukulangin pa ang bawat tahanan. Lahat ay tawang-tawa. DTI okay, mag-challenge nga tayo. Kung meron tayong 500 piso, di ba't putas lamang kukulangin to? Ayusin ninyo ang trabaho nyo. Hay nako giliw, nililigaw tayo dahil may issue ngayon sa gobyerno. Magnanakaw muna ang hulihin nyo, kami na ang bahala sa Pasko. Nyay! Alas 4:49 mga ka-K5 sa to sa pagpangalaga. Diretso na kita sa mga labing talalupang doon ng mga balita. Headlines nga ginadulong sa to sa Kalawan sang Klinika DTX 500. Mga ka-K5 para sa may mga hypertension o kon high blood kag diabetes. Mag-inom sang DTX 500. May ampalaya kag di sugar cane extract na himo sa panit sang tubo. Di superior antioxidants. Klinika DTX 500. Oras alas 4:50 mga kabiyanan, ginatami ito sa mayong aga si Tita Janice Ilisan nga nag-celebrate kid sang iya sirikad lawan kahapon nga adlaw. Happy birthday liwat Tita Janice ha. Sa mga balita naton mga ka-K5 dumanyo tong bata nga 7 ka tuig nga nasapuan nga nasulod sa sako mga kabiyanan sa may Lambunaw. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati nga ginapatian nga rape no, antes ginsulod sa sako. Sa aton sini nga mga ka-K5 ang resulta sang 7 tanan ka mga person of interest sa ginpatigayon nga DNA test. Sa aton sini nga mga ka-K5 no, wala pa na-release sa gihapon mga ka-K5. Amo ning ginahulat-hulat tani mga kabyanan. No, sa aton sini nga mga kuturan nga makita kag ma-release ang resulta para matumod kung sino sa 7 ka mga person of interest ang may kailabtanan sa pagpanghimulos, pagpatay kag pagsulod sa sako sa sining makaluluoy nga 7 ka tuig nga bata. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Tigin lubong na ni sa gintalikdan nga adlaw mga kabyanan. Kag kung sin-o mani ang nag-ubra sa iya, gabay pa nga hindi ka pagpatulugon sa aton sini mahal nga makako kag makonsensya kang animal ka. Sa aton sini nga mga kuturan, lantawa ba lang ginubra mo sa 7 ka tuig ni nga bata? May handom pa ni, gusto ya pa ni tani nga magmaestra. And at the same time, aton sini nga mga ka-K5, ma-celebrate pa ni tani sang Pasko kag New Year. Pero gindula mong kabuhi sang isa ka 7 ka tuig nga bata tungod lang gid sa pagkamanyakol mo nga klase kag tawo ka. O gabay pa tani nga madakpan ini mga kabyanan sa aton sini nga mga ka-K5. Alas 4:51 ang RCSU 6 no sa aton sini nga mga ka-K5. Iga-validate ang mga impormasyon nga may naga-manufacture sang palupok sa Arevalo. Kay ti ang Arevalo mga kabyanan, diri sa may syudad sa Iloilo, diri na di sang una ginaobra ang mga lokal nga mga palupok. Di subong ginabawalan na mo. May mga permit ka na nga dapat niya madwa nga si kasuhon. Sa aton sini nga mga kakipay, bantis ka mag-obra, mag-manufacture, mag-obra sa mga palupok, mga kabyanan. Istoryahan tani karon sa aton sini nga pagpangalagad sa dugang nga mga balita. Top 7 provincial level most wanted person arestado sa banwasang istansa Iloilo. Social media account sa lalaki nga nagsaka sa poste sa Sunset Boulevard deactivated na suno sa post mo.
Ito mo lang sa kasakat o bala sa may poste sa may street light to. O sa to sini nga mga ka-K5 kag nagpasikat kag nagkalakanta. Ginapangita subong. Sa to sini nga mga ka-K5 amo na kung isa nga ang pasikat bala kag ang pagkapulok-pulok ta ibutang tas lugar. Ang pagpasikat kag pagkapulok-pulok ibutang ta sa lugar mga ka-K5. Sa dugang naton sini ka mga balita mga kabyanan. Duha ka mga children in conflict with law o kon CICL sa Balay Dalayunan nakapalagyo sa distrito sang Lapos. Sus! Sa aton sini nga mga ka-K5 amo ang mga Balay Dalayunan ni mga ka-K5 o kon children in conflict with law. Amo ni sila ang mga bata nga minor de edad under sa juvenile justice system naton sa Pilipinas. Sa aton sini nga mga ka-K5 no? Sa aton sini nga mga kuturan nga hindi mo sila pwede nga malakot o kon mabutang sa presuhan o pod ang mga regular nga mga PDLs samtang mga minor de edad pa ni sila nga nakakumitar sang ginatawag nga krimen. Dira ni sila anay ginabutang temporaryo sang DSWD kag mga pulis naton sa ginatawag nga Balay Dalayunan o kon children in conflict with law nga tawag na nga temporary shelter nila samtang minor de edad pa sila mga ka-K5. Tiyo, ang pamangkot dere sa aton sining mga kuturan nga nakapalagyo sa aton sining mga ka-K5. Hindi ni silingon nga mga minor de edad gani magkomiter sang krimen, makapatay, makabuno, kung ano man dira sa aton sining mga ka-K5 do sa wala lang naton. No, hindi pababayan ng naton mga kabyanan. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati subo nga tsimpo nga daan mga ka-K5 ang kriminal way na sang ginapili nga edad. No? Sa aton sini nga mga ka-K5 pati kamo ang kriminal wala na sa may ginapili nga edad. Amo ni gani mga ka-K5 nga aton sini nga Congress and even ang aton sini nga mga Senado panumdum subo nga panubuan ang age o kun ang edad mga ka-K5 no? Sang mga nagkomiter sang krimen sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati ginaplanuhan nila nga panubuon kay tungod nga nagadamo na gid ang mga kriminal mga kabyanan no nga nagakomiter sang krimen nga underage o kon mga minor de edad mga ka-K5 sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati para nga ti makuha gid sang mga biktima o kon pamilya sa mga biktima ang ginatawag nga hustisya. Dira subong sa may Balay Dalayunan na napalagyuan sila nano ng inyong security naman. Sa aton sini nga mga ka-K5 sa aton sini nga mga kuturan natamaan kamo ka kumpiyansa sa mga minor so sa mga minor de edad subong nga mga kriminal mga mautok mga wais sa aton sini nga mga ka-K5 no maintuan kagini mo. Western Visayas nakabalag sang 648 ka mga napatay bangod sa HIV humalin 1986-2023 o suno sa CPD Region 6. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati ining HIV virus nga ni sa aton sini nga mga ka-K5 kung maalam ka lang kag kung nagabasa ikaw no ang HIV virus di way kinapati gani isang kahadlukan kung nagpositive ikaw gid man no pero it's better to be safe, it's better nga wala ikaw sang HIV no sa aton sini nga mga ka-K5 nagadamo subong whether we like it or not mga kalabanan sini nga mga nagapositibo sa HIV mga kabyanan ang naga-male to male sexual intercourse no sa aton sini nga mga ka-K5 no kutsilingon laki sa lalaki nga obra sang ginatawag nga sexual activity sa aton sini nga mga ka-K5 no? May mga porsyon may mga percentage pa nga mga babae kag pure nga mga lalaki pero ang pinakamadamo gid no based on the record is male to male sa aton sini nga mga kabyanan. Now ining HIV nga virus kani mga kabyanan sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati no mayara na ni subong nga mga bulong nga kung magpositibo ka imnon mo lang ng bulong sa aton sini nga mga kabyanan no sarang nga hindi na magdamo ining HIV virus kag hindi siya madula sa lawas mo pero pwede ikaw nga mangin negative mga kabyanan liwat sa HIV. No? That's why nga digani ining mga gina-encourage nato ning mga kuturan naton nga kung
balaan mo nga nagpositibo ka sa HIV, nakapa-test ikaw, hindi ikaw magpanik. Panumdum ikaw kung paano mo tawag na solusyonan ang imo sini nga problema kag kung paano kag kung sino nga mga tawo makabulig simo. Kay kadamo na ni subong mga kabyanan nga mga tawag ni gani nga mga private and even in public nga mga organizations, mga kabyanan nga nag-advocate sa sining ginatawag nga HIV awareness, no, sa aton sining nga mga ka-K5. Kaya mo ning mga nabalag mga ka-K5 since 1986 to 2023 mga ka-K5. Sa dugang nga mga balita, balor nga 96.5 million pesos nga slope protection structure sa barangay Manalasa sa Limudyan, Iloilo. Gina-question sang sangguniang panlalawigan. 96.5 million pesos nga slope protection structure. Ibaloon tani karon mga kabyanan kay ka-K5 Alex Escalante sa iya sining nga report mga ka-K5. Alas 4:58 na sa aga. Karon ka mga balita nasyonal ang aton man sini nga pagatalakayon kay ang Department of Justice sa aton sini nga mga ka-K5 nagpagwa sang press statement kahapon December 9, 2025 base sa ila sini nga prima facie evidence, no, grabe, prima facie evidence sa aton sini nga mga ka-K5 nga may ara sila sang kapin 25 tanan ka mga individual, no, sa aton sini nga mga ka-K5 nga naimbolbal sa ining kidnapping kag homicide sa sining issue mga ka-K5 sa ginatawag nga pagkadula sang mga sabungero sa aton sini nga mga ka-K5, no, dito sa Maynila nagduman yung issue sang mga missing sabungeros, no? Missing sabungeros sa aton sini nga mga ka-K5. Ang Department of Justice, no, ginatubod suwong ang 25 tanan ka mga responsable nga mga individual natuhoy sa kidnapping with homicide kag kidnapping with serious illegal detention nga kaso mga ka-K5. Isa diri sa mga nagapanguna amo ang negosyante nga si Charlie Chu Ang o kon mas kilala nga si Charlie Ang sa aton sini nga mga ka-K5. Ang ini nga kaso from the Department of Justice mayara sang case nga People of the Republic of the Philippines versus Charlie Chu Hai Ang o kon mas kilala bilang Atong Ang sa aton sini nga mga ka-K5. Nakita sang panel sang prosecutors sa prima facie evidence nga reasonable kag may basihan, no, may reasonable certainty of conviction to indict the following respondents ining 25 tanan ka mga individual with 10 counts of kidnapping with homicide, no, ngan ginatudlo bilang responsable sa pagkadula sang mga kapintanan 30, masubra 30 kag may mga nagdugang panigani nga mga missing sabungeros mga ka-K5 nga allegedly based sa mga whistleblower nga ang mastermind sa likod sang pagkadula sang sining mga sabungeros amo ang negosyante nga si Atong Ang mga ka-K5 kag ang mga bangkay sang sining mga missing sabungeros didto ginapanghulog sa Taal Lake mga ka-K5. Didto ginapanghulog, didto ginapanghaboy ang ila sining nga lawas. After nga pangpatyon ini sila mga ka-K5. Tiining 25 tanan ka mga tawo o kon individual naging pangpailan sang kaso kag nakita sang prosecutor nga reasonable sila agod nga kasuhan o reconvict sa sining ginatawag kidnapping with homicide amo si Charlie Chu Hai Ang alias Atong Ang, Police Lieutenant Colonel Ryan J. Orapa, Rogelio Chudyoso Borican Jr., Rodilo Anig-ig, Jercel Mahilom, Mark Carlo Zabala, Roquilio Anding, Mark Carlo Sabala, bali duwane, Mark Carlo Sabala, basi nagdubli lang o kung isang ning pangalan
si Police Staff Master Sergeant Joey Natanwan Encarnacion. Sa aton sini nga mga ka-K5, si PMMS Aaron Izara Lagahit Kabilyan. Si Police Master Sergeant Michael Akin Claveria, may mga police namin. Si Police Staff Master Sergeant Mark Anthony Aquelio Manrique. Police Staff Master Sergeant Aderson Orozco Abare. May PSSG Edmond Hernandez Munoz. May araman nga PSSG Alfredo Oy Andres. Si Police Major Philip Almidelia. Si Police Lieutenant Henry Saluya. Si Police Corporal Police Chief Master Sergeant Arturo de la Cruz. Police Staff Master Sergeant Farby Opalia de la Cruz. PSSG Alfredo Oy Andres. Joey Encarnacion. Police Corporal Angel Joseph Martin. Jezreel Lazarte Mahilom, Eman Kayunda Falle, Julius Tagalog Gumulon, kag si Police Master Sergeant Renan Lagrosa Fohil Hinsyo, mga kakipay. No, sa aton sini mga pinalangga nga mga tagparamati, kag 16 counts of kidnapping with serious illegal detention naman para naman liwat kay Charlie Chu Ayong alias Atong Ang. Grabe nga mga kaso. Police Lieutenant Colonel Ryan J. Orapa, Police Master Sergeant Michael Asitin Claveria, Rodilo Anigig, Rogelio Borican Jr., PSSG Alfredo Oy Andres, Police Major Philip Simborio, kadamo sa mga police kinvolvo, Police Staff Master Sergeant Joey Encarnacion, PMMS Aaron Izaria Lagahit Kabalyen, kag piladanan ka mga John Does, no, nga identified policemen nga nabilong sa grupo ni Police Lieutenant Colonel Ryan J. Orapa. Amo ni silang ginatudlo nga mga pulis, mga ka-K5 nga kontak ni Mr. Atong Ang base sa investigasyon, mga ka-K5 nga amo ang nagpang illegal detain sa sining mga sabongeros kaging pang kuha ini sila kag allegedly gin pang patay kagin pang tagbong ang lawas didto sa may Taal Lake, mga ka-K5. Sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati, no? Sa aton sini nga mga kauturan, no? Ang tanan ni nga 26 tanan ka mga 26 tanan ka mga information, no? Sa aton sini nga mga ginhiwat nga trial, no? Sa aton sini nga mga ka-K5. Ang iban ni nga mga respondents nga ginapailan sang kaso, ginpang-dismiss without prejudice, no? And sa aton sini nga mga ka-K5, no? Sa aton sini nga mga kuturan, no? Ining mga ginpang-pailan sang kaso karon sa aton sini nga mga ka-K5 ti ini sila ang ginapatihan nga mga involved, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 sa mga missing sabongeros, mga ka-K5, no? Amo ni sila sa aton sini nga mga ka-K5. So gabay pa nga ti ang mga pamilya, no, makuha gid ang hustisya nga ila sini nga ginapangayo, mga ka-K5. Masubra 30 ni ka mga sabongeros missing, no? Ang nga pamilya ang nagailibion kay way gid makita nang ila sini nga mga imataway na makapuli sila. Sa aton sini nga mga ka-K5, ang last nila nga nakitaan kag naibaluan nga ti ang ilang mga imata, no, didto sa sabungan, no? Amo ni sila mga ginatawag nga mga nagababiya, mga nagabiya, nagapauwak, mga kabyanan sang manok. Sa aton sini nga mga ka-K5 ti kabalo kamo nga si Atong Ang ni isa ni sa mga tag-iya sang ginatawag naton ni sang una nga isabong, no? Isabong nga naging banto balagin, totally banto ni President Rodrigo Roa Duterte kung madumduman ninyo sang time ni Digong. Kay tungod nga damo sa mga nagbululuang, damo sa mga naglaladik, damo sa mga nalulong sa isabong kag sugal. Damo sa mga naguba ang pamilya. Alas 5:07 mga ka-K5 oras diri sa aton sini nga pagpangalagad sa balitang K5 sa umaga. Dugangan tani karon sa aton sini nga pagbalik kuanta report ni ka-K5 Karen Badilla sa aton sini nga patrol kag pila ka mga balita nga natipon sa aton sini mga Unit 12 reporters mga ka-K5 sa ila sini nga mga beat assignments. Ang oras alas 5:07. Mga balikang balitang K5 sa umaga.
Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido, wala. Aba, anala. Oy, garap. Kinala mo akong mayor, Nay? Ikaw mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit na yaman. Ready? Iwas mo na! Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Naho! Ora, again. Ara. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano tagad last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, ipunos mo na! Grabe sila kay Guapa, Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Bagi sa pagpalakpak. Isang pa, putang-putang ng sakit pa mo. Okay. Naisip na mo, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag na mag-iisip lang sa mga pumuluyong na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Sis lang ang bilog. Sis lang ang pinalaga. Contestant number 2. Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2. Aling Durisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyaan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nino. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito ka ng alam, ha? Mga batong na paginsang, Pisos! Nakalize water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso na ihata, nakadlaw siya. may tag-piso pa na water sa mga. Aray, Awan. udak titwel. Titwel ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Pasakay ka. Tara na. Ini sa ikon ko lang bilog. 200! Yung patupad pasakay, enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakaboy niya, how? 300! Na pagbati mo sa lagbong ako mo. 400! Kami? Tutuhan. 500!
Nalipay mga, nalipay sa imo. Wow. Ano ba ang bago sa K5 News FM? Okay. Liwatondang hambang naton hep hore lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa dalom. Ang News FM bayaw sa babaw. Okay. Ano to? Ang K5 sa babaw. Okay lang ay. Wala problema ko pa ka magyabot. Sige ha. 1, 2, 3 go. Tungkol-tuwa na lang nabukalis na doon na K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Okay na. Ikaw ang ito, siyempre punay-ibon sa limon, ikaw mambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1-5. Ang pinang ano mo, sila natin 500. Nasa 500. Okay, ready? Okay, go! Ano boy? Uy, matanda! Matanda! Tanda, magpa-shoot pa! Oh, hindi ka sila kaya panagan! Dali lang. Babang ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Lugo, ano tayo? Magalong lugo? Sino lang taglogo? Si Papa! Ready? Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras mga ka-K5 na 5:15 siya. Welcome back sa pagpangalagad sa Balitang K5 sa umaga. Kina-remind naton mga kauturan naton sa maulanon nga tiyempo nga lakat-lakat kag nagalain-lain nga lakat sang panahon. Lakat-lakat. Inom kamo Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio may vitamin D3 kag extra virgin coconut oil mga kabyanan. Himo sa vitamin D3 kag BCO o convergin coconut oil. Ang Klinika D3 Bio nga sa nagid makatapnan sa mga viral infections, viruses kag bacterial infection. Balatian nga pneumonia kag TB sarang nga matapna paggamit ang Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio mga ka-K5. Parisan mo sang Mighty C alkaline base ka vitamin C DTX 500 di superior antioxidant. Sa may mga high blood hypertension maginom sang Klinika DTX 500 parisan mo sang Mighty C alkaline base ka vitamin C basta vitamin C Mighty C Mighty C Mighty C Mighty C Mighty C. Ang aton nga vitamin C. Non-acidic vitamin C na permi ginainom ni Ma'am Ning Ilumba. Ni Nanay Beta Guanson sang Barangay Malusgod Putotan. Sa kay Tatay Kuroy Poras kag kay Candeta dira sa may Ledesma. Nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalaga diri mga kabyanan sa Balitang K5 sa umaga. Ang mga suplemento ni Dr. Mel Itang Oy available ni sa Clinically Alternativo Medicine and Wellness Center nga napamtang sa Pasay City Branch. Sa tanan-tanan nga mga taga Pasay diretso kamo sa Clinically Alternativo Medicine and Wellness Center. Dira kamo diretso ha. Tanan nga mga taga Pasay. Dira kamo diretso sa Clinically Alternativo and Wellness Center ni Dr. Mel Itang Oy napamtang sa may Barangay Poblasyon Ilawod, Pasay City. Sa mga taga-Kalinog, Nanay Bet. Nanay Bet. O Ma'am Bet Idarlilia.
Sir Arturio Lilia, kadto ka mo da sa may Cosmart kalinog na. Ubos na stocks yun na. O, bakal na kamo. Idugangin nyo na. Dira sa may Cosmart kalinog, available mga produkto tada may klinika di alternatibo kita dira ni Dr. Ramil Itangoy. Libre ang consultations, wala sang bayan. And of course, dira sa may Miagaw, sa kay Ma'am Sir Wilhelm Tosino, kay Sir Alex Sasabo, kay Ma'am Glory Sidore Gallo. Kadto na kamuda sa may Miagaw ta. Nga branch ka klinika di alternatibo, bakal na kamuda. Ubos na stocks nyo, bakal na kamo. Bakal na kamo ba bago nga stocks? Dira sa may klinika di alternatibo Medicinal Wellness Center sa Orbe Street, Miagaw, tupad sing MCR Agriventure. Sa mga taga-syudad sa Iloilo, tanan-tanan kamo, kadto kamo sa Haro branch naton, sang klinika di alternatibo, tupad sang St. Robert's International Academy o kon college, malapit sa Robinson Saro, available ang aton nga mga produkto dira. No, sa aton sini nga mga kakipay, ang aton sini nga mga produkto nga DTX 500, D3 Bio, Mighty C, Extend Food Supplement nga paborito ni Oting Guanson. No, sa aton sini nga mga kakipay. Kag sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang matnamit kag sabruso nga kape, DTX Coffee Mix. May kape ka na nakadetox ka pa. Sir Albansa Umadhay. Good morning ka kay Ray, listening from Barasan Este, Santa Barbara. Shout out kay Tatay Edelberto kag Nanay Elvera nga nagapamati gid sa imo. Salamat kida kay El Albansa Umadhay. Sir Alex Sasabo nagapangapinas ang DTX Coffee Mix. Oras alas 5:19. Balikan ta karon ang balita to parte sa Prima face investigation, no? O kung sining gipagwa nga statement sang Department of Justice. Kung baga sa malipot kapulong, simple malang na may probable cause para pangpailan ini sang mga kaso ang mga nasambitan to mga kabyanan nga mga individual. Sa aton sini nga mga ka-K5, silingon sa pagkialantaw kag pasa sang mga circumstantial evidence kag mga nakuha nga mga ebidensya nakitaan sang basihan para pang Thailand kaso ni sila sa mga nasambitan nga mga kaso to sa aton sini nga mga ka-K5, no? Ang 10 counts ang kidnapping with homicide, ang 16 counts ang kidnapping with serious illegal detention sa aton sini nga mga ka-K5. So nakitaan sang Department of Justice base sa prima facie o kon prima facie evidence sa aton sini nga mga ka-K5, no, sa aton sini nga mga kuturan sang reasonable certainty sang conviction agod nga kasuhan ining mga individual. 16 counts sang kidnapping with serious illegal detention kag 10 counts of kidnapping with homicide. Sa aton sini nga mga ka-K5. Patay report ni ka-K5 Karen kay kahapon way pa to update, way pa result sang DNA test nga giniwat sa 7 tanan ka mga person of interest sa kamatayon sang sining 7 ka tuig nga bata mga kabyanan dito sa may Lambunaw, Iloilo. Naka-standby na sa linya si ka-K5 Karen Badilla. Ka-K5 Karen sa report, go ahead. K5 Ray ang isa na no or sobra na isa ka bulan ang sa natabo ni ang paghimulos patay sa 7 ka tuig nga bata nga babayi nga si alias Bebe. Kung sa dinti nasapuan ini siya K5 Ray sa sudod sang sako, may higot ang iya nga diog kag wala sang idalom nga panakton kag ginhalit sa CR sa sudod sang ilang nga balay dito sa may barangay Tampukaw, Lambunaw, K5 Ray. Ugaling tubtob subong ti Disyembre na Disyembre 10 K5 Ray, wala sa gyapon na release ang DNA test sang 7 ka persons of interest sa iniyang krimen. K5 Karen, usually kung ma-release na ang DNA test, do wala man na gani ginapublic gid sang police, no? Kay ti kung i-public na nila nga may nagwa na nga resulta kag may nagpositibo sa 7 tanan ka mga person of interest, basi malalagyo ni or malagyo ang ining isa sa mga nagpositibo dabi kiti babalaan niya man nga siya nagubra sang krimen mo ka K5 Karen?
Yes, correct kay 5 Ray, no? Kay sa pagpakikangot naton sa kay Police Captain Jose Winston Biadog, ang hepe sang Lambunaw Municipal Police Station, nga amo man na sa subong ang ilang nga ginahulat-hulat kay 5 Ray nga ma-release ang ining test halin dito sa Camp Crame. Kay ti according sa iya, November 13 ni kay 5 Ray sang ginpadala nila tanan ang ining mga samples dito sa Camp Crame kay 5 Ray. Kag mismo siya man ang naghambal sa aton nga pananglitan makagwa na ni ang resulta sang DNA test di hindi pa nila danay pag-i-public kay base sa 7 nga na ka persons of interest may magpositibo kay 5 rate at least hindi bala makapalagyo dayon suno sa iya pero ti sa subong ang ining pamilya naga normal no sa reaction sang ining pamilya sang biktima nga nagadali man no nga mahatagan sang hustisya ining 7 ka tuig nga bata nga babayi nga si alias Bebe kay kung madumduman November 8 ni natabo ang krimen ti subong December 10 na kita ang nalapawan na sang isa ka bulan kay 5 Ray sang natabo niya ang krimen pero ang pasiguro diri ni Captain Biadog sang Lambunaw nga himuon nila ang tanan kay 5 Ray no nga madakpan ang ining suspect kay kung madumduman man nga ang LGU Lambunaw nagtanyag sang reward money nga 20,000 pesos kay 5 Ray. Pero ang dugang pa diri ni Captain Biadog nga sa subong hindi pa nila ma-confirm sa aton kung may ara sila sang makabig nga eyewitness sa natabo yang krimen kay 5 Ray. Okay. So, usually, ang kadugayon, kung ano ko ng timeline, ginatag sang pulisaw, 1 month? 1 month ginatag din ang timeline para magwa ang DNA test result? Yes, kay 5 Ray. Kay actually, pero bisan wala pa kagwa, kamusta ang ila monitoring sa 7 ka mga person of interest? Are they still here in Iloilo? Dira lang sila sa Lambunaw? Dira lang sila sa barangay? O kung may mga na monitor sila nga may iba na nga naglalakat, nagpalalagyo? According sa kay Captain Biadog ti sa gihapon ang ining persons o ang 7 ka mga persons of interest ara lang sa gihapon kay 5 Ray kag suno pa sa iya nga sa sige-sige nila nga investigation posible nga madugangan pagid ni kay 5 Ray ang ilang nga persons kay mamo usually ang mga normal bala nga mga senaryo pag ikaw ang nag-ubra sang krimen hindi bala pangindulaan ikaw kisad nagaplagyo ka pero basi wais ba ni ang balya hindi ko na yung malagyo kaya kung malagyo ko ako na din yung suspetsuhan nila hulaton ko na yung resulta kung magwa ang resulta dira na ko mamatamat pero wais ting mga pulis na ka-K5 ka rin igo na sila magpagwa resulta na monitor na nila kag na hold na nila kung diin ni ang suspetsado hindi na sila magpagwa resulta nga wala pa nila ma-secure kung diin ang whereabouts sang suspect kay 5 ka rin? Yes, correct kay 5 Ray. Temo na nga sa subong tiginahulat-hulat manok base maka-update pagid sang dugang ang Lambunaw Municipal Police Station regarding ni sa rape case kay kung mahibaluan kay 5 Ray hindi lang maningandaan ang rape case ang ginauyatan nila subong natabo nga krimen no dito ya sila nga banwa kay kung madumduman may shooting incident pagid nagadulupli ang mga case no nga ilang nga gina-investigate sa subong kay 5 Ray. Gabay pa matagano station ni si Inday Bebe sa to sini nga mga ka-K5 kiti hindi ni basta-basta nga krimen ang ginobra sang suspek gintuyo nga luguson himuslan pero why gito matigayon di ba may ara sang sa investigasyon to dibla sang iya autopsy results nga ginapasudlan pero why gid magsalop why gid ma-penetrate kay na siguro nabatian ang singgitan sang lula blang nga napangita ya puya. Siguro amo to nagsala-sala nagpulok-pulok atong animal nga to. Ginahigtan niya ni sang liog sang shoelace ang bata di ba? Aging higtan niya sang shoelace ang sa liog ang bata kay 5 Karen di ba? Yes, correct. Ang shoelace nga ni halin ni sa tennis sang amay sang biktima kay 5 Ray. Hasta nga madulaan sang ginawa.
Sang nalulaanan ni siyang ginawa sa aton sini nga mga ka-K5 no ginsulod yan sa sako. Kag ginigta ng sako, kag ginbili ng sako sa kilid sang CR. Tama? Sa sulod sang CR. Sa sulod gid mismo sang CR. Yes, yes. Oh, sang balay sang lulas sang sining biktima. Sa aton sining sa balay ni mismo sang mag-amay kay Five Ray. Sang mag-amay pero ang lula di ba drag puli? Ang separate ang balay sang lula. So balay gid nila sang magamay, no? Yes, correct. Sa aton sini nga mga ka-K5 kay may balay man ni sila nga sang lulaya kag kisa didto man ning bata. So balay sang sa balay sang iya sini nga may. So dira makita naton kung ano ka grabing krimen ang ginobra sa sining suspect ka K5 Karen. Pinatay mo na, ginimuslan mo, ginsulod mo pa sa sako. Sa aton sini nga mga ka-K5, sa aton sini mga pinarangga nga mga tagpalamati. No? May damo may gambal nga way ako no gimbit-bit. Kay probably kung gimbit-bit ya nalagyo sa gimbit-bit ya ginalsa-alsa ya ka-K5 Karen Badilla madala yaman siguro no? Yes. Pero base bala ining nag-ubra sang krimen na ano tawag ni ara pa lang sa pangidaron nga medyo huben. Isa ina sa ginalantaw sang aton nga kapulisan. Kaya actually kay Five Ray, according sa kay Captain Biadog, nga ang sa ilang nga persons of interest, may ara sang tawag teenager? Sa mga may edad, then may ara man sang lamharon kay Five Ray. Na amo na gani ang balko kay kung may edad-edad, iban nga mga criminal, may mga criminal instinct, no? Kagkapin pa hapos ya dabi ikargahon ining lawas sang bata kay pito pladik tuig ka K5 Karen. Di ba kung may criminal instinct na may ara pa sa nga so much time to tawag ni nga taguon ang ebidensya. Kay ti mo gisulod niya pa sa sako, machiningon machimpo pa say. Gisulod niya pa sa sako no? Ka K5 Karen. Yes, kay Five Ray. O galing may mga gasiling nga basi bala samtang ginasulod niya sa sako, nagapalapit na o kung nagapadulong na ang lula. Ang lula, yes. Amo na nga nagsala-salasa kag waya na mabitbit ginabili niya na lang sa sulod sa CR. Kay Five Karen. Kay according to gani sa lula nga na-interview naton kay Five Ray nga sang pagkasapuyan ni sa iya nga apo nga si alias Bebe, ano pa init pa ang lawas kay Five Ray kag nagaginhawa pa. O galing ti tama gid kaluya na sang atong biktima kag pagdala sa ospital, ti amo na to kay Five Ray na dulaan gid ni sang kabuhi ang biktima. Oo. Sa to sini nga mga ka-K5 no. Base bala to gisulod lang anay sang suspect sa sulod sang CR ang sako kay abiya pag gilibot sang lula nga hindi makita ang apuya abiya guro magwa basi probably gibantayan niya pa abiya guro magwa o galing di malas siya lang kay sang ginapangita sang lula ang iya apo sumulod sa CR kag nakita ya gid ang iya apo ka K5 Karen Badilla kay kung wala ya to makita sabihin assume niya nga ay why di apo ko magwa ko bla. Siguro balikan pa to sa suspect kagi hakwaton patong lawas ang biktima kay K5 Karen? Yes, correct. Kay ang ining suspect according man sa kapulisan pag-check nila dito sa crime scene, may mga footprints dito sa likod sang balay sang ining mag-amay. Posible dito yan sa pihak nag-agi ang suspect sa pagpalagyo kay Five Ray kag hindi dito sa atubang sang balay kay Five Ray kay kung dito sa atubang makitaan gid siya kay Five Ray kay ano lang man ara lang man sa ubos ang balay ni sang lula halin dito sa may balay sang biktima kag sang iyang amay kay Five Ray. Gabay pa nga ti abot ng resulta sa DNA test kag matumod na kung sino sa pito ka mga person of interest ang nag-ubra sang sining krimen sa sining inosente nga si alias Bibi mga ka-K5 nga pito ka tuig nga bata. Grade 2 ini siya kung kita magsala ka-K5 Karen no? Ara sa subong sa grade 2 sa aton sining mga kabyanan. Gabay pa nga matagaan sa kasulbaran ining kaso ining investigasyon sa kay Bebe mga ka-K5. Ka-K5 Karen. So sa dugang sini nga mga update no bantayan niya sa pila ka mga public affairs naton diri sa K5 News FM Iloilo.
Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag isang maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol si K5 Jason Talaron, ini naman si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kay kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Oras mga ka-K5 alas 5:32 sa aga sa to sini nga pagpangalagad. Yeah! Merry Christmas, everyone! 500 na ang budget! Salud si Berna! Tahimik ang gabi at walang nagsasaya. Nagluto. Balikan tang isyo to bala sa nga ginapagwa nga prima facie investigation sa Department of Justice. Agod nga i-recommend to nga pang filean ini isang kaso ining mga nasambit nga mga individual bangod nga nakitaan sa probable cause. Ang ining mga individual agod pang filean sang kaso. Samtang ang iban ging pang dismiss ang ila sini nga mga pangalan because nga wala sang basihan o kung hindi mabugat ang mga ebidensya nga nagaangot sa ila sini nga mga pangalan. But ang Department of Justice nag-encourage man nga i-refile o kung may any complaint, ma-refile sila sang kaso sa Department of Justice agod ga pamatud-an base sa mga ebidensya kung paano na-link ang ilang mga pangalan sa sining natabo mga kabyanan sa mga sabungeros, mga missing sabungeros ka nagkaladula. Kung inyo nabatian kay na puros kalabanan mga pulis ang involved. Sa aton sining nga mga ka-K5 basta gani mga amuning nga mga klase sang krimen. Amuning masubo diri sa may pungsod Pilipinas. Ang mga pulis naton they are being paid, they are being they are being paid and they have these benefits mga kabyanan sa aton sining nga mga ka-K5 nga ginahatag ang aton sining gobyerno sa aton sining nga mga ka-K5. Hindi ako apati nga ang iban kinakulang-kulang pa kung sakto lang sila kagkabalo lang sila magikapot sang ila kwarta sa subong nga daan gindoble na ng ila sweldo. Sang time ni former Presidente Rodrigo Roa Duterte, ang mga pulis they're being well compensated sa ila sini nga mga ginabaton nga mga benepisyo sa gobyerno. Sa aton sini nga mga ka-K5 kag mga sweldo. Pero diri sa Pilipinas, amo lang ginilining masakit kag malain. Kaya ang aton sini nga supposedly mga tawo nga nagaprotekta sa aton, amo pa ni sila kisa ang ginagamit kag nagapagamit sa mga negosyante kag mga dalagko nga mga tawo agod magobra sang ginatawag nga krimen mga ka-K5. Amo nang masubo diri sa Pilipinas. Nga dapat ang pulis sa aton sini nga mga ka-K5 not all why naton ginatanan because kadamo kita sa mga kuturan nga mga pulis nga mga mayo, mga migot nga mga pulis nga mga mayo. Pero ang ginanamin ko bla ang iban nga mga pulis yet contented sa ila sini nga gina-income. Gusto pagid nila may extra income pagid sila pero ang extra income nila hindi sa mayo nga butang, kundi sa malain nga butang. Sa aton sini nga mga ka-K5. Sa aton sini nga mga kuturan, ginagamit kisa, amo na yung balko kung kaisa, kaluluoy lang ni mga pulis because ginagamit sila sa mga tawo nga mayara sang gahom para gamiton sila. At the end of the day, sa aton sini nga mga ka-K5, kung gani magtigibuao na ang mga impormasyon kagang magkalabisto na ang mga ginapangtago, subong sino ang masafer sa aton sini nga mga ka-K5 kundi mga pamilya sa mga pulis kani. Ini mga pulis kani mga kabyanan, pila ka tuig ni nilang eskwelahan, pila ka training siyang ginagyan nila ni para mangin isa ka pulis. Di bangod na ni sa mga kaso nga ni kag pagkaimbulbar sa sining mga dalagkuan nga mga tawo, ang future nila bilang isa ka pulis kag ang pamilya nila apektado mga ka-K5. Kalabanan mga pulis di pangpailan kaso pod kay business sa Taikon atong ang sa aton sini nga mga ka-K5 Di mga na-recover to nga mga tulan sang tawo to kag mga bayo to sa Taal Lake to ginatudlo gay to sa mga sabungiros. Pero galing kinanglan ni pamatud-an sa korte kag kinanglan ni magpositibo ni sa DNA test bisan isak bilog tulan magpositibo ni sa pamilya sang 36 tanan ka mga individual to nga nagreklamo dapat may mapositibo kay kung wala kag hindi ma-identified medyo
matawag ni basi madisgrasya pa ni ang kaso nga ni mga kabyanan pero manami dire kay may ara na ya sang initial nga tawag ni statement ang Department of Justice. Magambaral ka dabi nga prima facie sa sini nga mga ka-K5 no prima facie sa sini nga mga ka-K5 that is a Latin word no a Latin word nga about silingon in the first glance or in the first sight, in the first impression sa aton sini nga mga ka-K5 sang aton sini nga mga tawag ni isang aton sini nga mga prosecutors sa aton sini nga mga ka-K5 nakita nila based on the submitted and compiled evidences nga may basihan agod pang pailan ini sila sang mga kaso sa aton sini nga mga ka-K5 sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati no? Sa aton sini nga mga kuturan a total of 26 informations ay magsaya pero may ang igapile ay cash sa korte to conduct sang trial sa sini nga natabo sa mga missing sabungeros mga ka-K5. Nabatian nyo ginlawag ko isa-isa. Why ka mo may nabatian nga pangalan sang artista, di ba? Why ka mo may nabatian nga pangalan sang artista? Kay isa sa mga nalink ka mga artista nga ginkasuhan amo si Gretchen Barreto. Sa sini nga mga ka-K5. Kay ti si Gretchen Barreto ginatudlo-tudlo sa una nga chicks niya tong ang. Chicks niya tong ang. Why madala pangalan niya? Kung silingon mga kabyanan, hindi mabaskog ang ebidensya nga nagatudlo, nga nagalink sa kay Gretchen Barreto, mga ka-K5. Alas 5:39 oras sa aton sini nga pagpangalaga diri sa balitang K5 sa umaga. A blessed Wednesday morning, Ma'am Annalyn Panis Agravante, Nonito Sumbong, Serbibot Solusyon, nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad. Sige, pamatian tabi ning mga reports ng aton sini mga bet reporters kwaon ta report ni ka-K5 ba aron repoyo na ano ning nakapalagyo ning duha ka mga preso nga mga minor de edad sa Balay Dalayunan dira sa may distrito sang Lapos. Hindi ba kontak si ka-K5 aron sa aton sini nga mga ka-K5? Yeah! Merry Christmas everyone! 500 na ang budget! Salute you na! Tahimik ang gabi at walang nagsasaya. Nagluto ang ate, sabaw lang ng tinola. Sa bahay ng kuya ay nag-iinuman pa ang bawat tahan. Sa iluwanta na lang report ni ka-K5 Alex Escalante, ka-K5 Paul sa Capitol. Samtang naulata report ni ka-K5 Aaron Ripoyo. Sige. K5 Alex. K5 Ray, gin-question sang guniang panalawigan ng Iloilo sa ginpatigay nga committee hearing sang Committee on Infrastructure ang construction sang balor 96.5 million pesos nga slope protection structure sa Barangay Manasa sa Banwasang Alimudyan, Iloilo nga ginaaligar na lakip sa 100 billion pesos nga budget insertions ni anay Congressman Zaldico. Sa hearing, ginathag ni District Engineer Mario Soriano sa Department of Public Works and Highways o kung DPWH 4th District Engineering Office nga nagapadayon pa sa subong ang among infrastructure project bangod nga ini ang ginopisahan sang Hunyo 3, 2025 kag natalana nga matapos no K5 Ray sa Marso 18, 2026. Ginpahigman sini nga ang kontraktor sang among programa amo ang MS Ramos Construction Incorporated kag sunod naman no kay Engineer Leo Salanatin ang municipal engineer sa Banwa sa Alimudyan, Iloilo nga hindi sini matulid kung may rekomendasyon gikan sa ilang opisina ang among proyekto apang mahimo nga ang rekomendasyon ang naghalino sa Office of the Mayor apang nagapabor ang mga ini sa outcome sa ilang Banwa bangod nga mas nangin hapos ang ilang alagyan ilabay pa nga ini ang isa ka ginakabig nga agro-industrial road. Ginpasikto naman sang representante gikan sa DPWH nga wala sang labot si anay Congressman Michael Goriseta sa among proyekto bangod nga direkta sa ila opisina ang proposal para diri. Nahibaluan nga ang DPWH 4th District
Engineering Office K5 Ray no ang nagdisenyo sang amo nga slope protection bangod nga mas nakahibalo ang mga ini sang ilang nga lugar. Sa piyakabahin na satisfy naman ang Committee on Infrastructure sa sangguniang panalawigan sa nangin outcome o kung resulta sa nangin patigayon nga committee hearing sa sangguniang panalawigan. Si Board Member Rolly Destura ang chairman sang Committee on Infrastructure. We will decide among us sa mga kaupod na itong board members. Pero para sa ako, apparently, it is already substantial ang ilang ang mga nakuha na itong information. Manami man kay it was all in place, ang well explained man sa district engineer. Kaya ako nang iyan na observation is maybe hopefully next time mga gentle reminders sa mga agencies ng gobyerno natin, both national, even sa province, kag sa local, nga may nga coordination gid sa kada level sang para with coordination you will have involvement. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sa Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga sananggid makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Oras mga ka-K5 alas 5:43 sa aga. Kamuna, kamustahan? Ara na ang kay Aron, balikan ta na karon, why nyo gina. Ay, sige, ka-K5 Western Visayas, good morning. Jobert, mga balita na mo diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, mga ka-K5, gina-confirman ni Police Captain Jose Michael Munoz, Deputy Chief of Police sang La Castellana Municipal Police Station nga ginbawiyaan gid sang kabuhi sang ang 13 anyos nga lalaki nga sakay sang tricycle nga naaksidente sa Sindang Hilita, Barangay Kamandag, Banwa sang La Castellana, Negros Occidental. Madumduman nga dala pa sa isa ka ospital sa Bacolod ang lalaki bangod sa critical nga kondisyon. Residente sa may barangay Magalion, Cadre, Banwa sang Moises Padilla ang biktima. Patay gid ning nasambit nga biktima ning 13 anyos matapos nga nakabunggo ang ginasakyan nga motor sa poste, mga ka-K5. Sa ibang pagdya balita, masubo ni sa mga divers sa bangod nga ang COVIDlandia sa siyudad sang Sipalay, iga pasirana sa publiko bangod sang pila na kaserye sang pagkalumos sa lugar nga manamo na ang napatay. Ang tawag sining river, COVIDlandia, sa pagkatahom kay bisan ang kahoy, naga-reflect, no? Ang puno sang kahoy naga-reflect sa tubig, daw malakristal ka tinaw apang madalom. Ini sa basi magkadto mo balade sa San Jose, Sipalay City, ginabawalan na subong nga paliguan. Sa pihak nga bahin, isa ka lulo ang ginlabo sang iya nga apo, mga ka-K5, didto ya sa Barangay Kawayan, o kon sa Barangay Inayawan, Banwa sang Kawayan, Negros Occidental. Ang biktima, 68 anyos na, ginlabo sang pila ka beses sang minor di edad sa isa ka birthday party. Suno sa information nga samtang nagainom-inom ining lulo pod sa naga-celebrate sang birthday, nagsulod lang ining isa ka minor di edad kag ginpa arakan lang sang labo. Gindala sa ospital ang biktima, tungod nga mga minor man lang ang pilas, naka-recover. So sa karon era na sa investigation sang aton nga mga pulis sa Kawayan, Negros Occidental kung ano gid ang motibo sa kaakig sang suspect sa biktima, mga ka-K5. Amo ng mga balita namon diri sa Negros Island Region kag syudad sa Bacolod. Back to you, Sir Jobert. Thank you so much, Sir Babes. Lain gid man niya ko nauna kamo yan nakapulagi kamo no. Kakahapon niyang nagbuang grasya. Sa bahin sang Negros Occidental, liton kita mga K5, mga nagapanguna nga balita sa probinsya kang Antique. Sir Nilmar, sa Lustor, go ahead please. Mga talalupang doon, nagapanguna namon nga balita dyan sa probinsya, sensitibo, K5 Western Visayas, so.
Kay may isa ra ka lalaki sa bahin kang sa isa ra ka barangay sa Lawaan, Antique. Delivery rider badil patay na K5 Western Visayas ang anak kadya mismo nga kaugalingan. Nakitaan sa luyo kang diyang biktima ang magnum nga caliber na ginapatihan na muging gamit na kagsan ka empty shell sa investigasyon kang kapulisan maskin gani pamilya na wala man nagapati man nga wala ti ka foul play sa natabo kadya nga insidente. So angat kadya nagapadayon man ang kampanya kang kapulisan kag subong man ang LGU Lawaan sa pagpasanyog pagid kang kampanya nanda sa mental health sa anda kadya nga banwa. Samtang sa dugang pagid nga mga balita nag-arigluanay rin man ang darwa ka magbugto matapos nga naglabanay sa may banwa kang Patnongon kang tinalikdan nga adlaw particularly region sa may barangay Karitan Patnongon K5 Western Visayas. Ang biktima si alias J 38 anyos samtang ang suspect nga nang magurang nga si Elias 50 anyos ginsurong ni Elias ang diyang nang libayan sandang balay kag hasta nga naglab-anay sandao. So natamaan ang diyang libayan sa talad padayon nga ginabulong regya sa may banwa kang San Jose sa Isaraca Hospital. Samtang ang diyang suspect ang ginpagwa man bangad outpatient apang problema kuno sa pamilya nandang rason kung andat naglab-anay ang diyang darwa ka mga magburugto. Pero hindi to si Elias nga GTV ha sa 21 pata na tumakanta dyan sa Binirayan. Balik ka nimo dyan Sir Jubert. Sir Nestor, Sir, may magrabing isog sa mga taga-Antique, no? Kung hindi kaya malipong patay kaya sa bunanay kag tiruha. Alright, halid sa Antique, sa ilo kita mga ka-K5 sa probinsya kang Aklan. Grabe itong Aklan kayo damot activities ka-K5. Michael, go ahead please. Good morning, liwat K5 Western Visayas sa mga balita diri sa Banwa sang Kalibo kabilog nga probinsya Aklan. Padayon subong nga blanco ang ibahay PNP sa ila investigation matapos nga may mga karabaw kag mga baka nga ginapang bitay diri K5 Western Visayas. Blanco gyapon ang ibahay PNP sa sunod-sunod nga natabo ngayon sa interview ni kay Police Lieutenant Bulanon ang Deputy Chief of Police sa ibahay PNP. Asa sa subong wala sila sang maisip nga rason kun nga nagakatabong na sambitan nga insidente kay sunod sa iya nag-report na lang tag-iya sa mga kasapatan ginapang bitay ang ila karabaw. Sa nagligan nga December 7, may karabaw naman niya ginbitay diri sa barangay Antipolo. Sa nagligan nga October 17, dito naman sa barangay Aquino, K5 Western Visayas. Ongoing pasubong investigation sa nasambitan nga insidente. Samtang dugan nato niya mga balita ang Malay Police Station na pakita sang ila pagiging ready sa kag-preparasyon, security preparation sa Asian Summit subong sa isla sang Boracay. Kag in fact ang Regional Director mismo sang PNP si General Ligan nag-bisita man diri inspection sa mga site inspection kang sang paghiwatan sang Asian Summit K5 Western Visayas. Kag sa dugang balita may report ako kahapon nga vehicular accident ato balang ginarado sang Toyota Wigo ang isa ka motorsiklo dira sa Barangay Tigayon sa Banwa sang Kalibo. Matapos nga nagbiting the red light ang Wego. Sa subong ang Development K5 Western Visayas according sa interview sang news team kay Engineer Marlon Naveles sa hepe sang LTO Kalibo nga pagpapanaugan sang show cause order ang driver sang Toyota Wego nga ginasugid nga nag-arado sa motorsiklo no bangod sa reckless driving kag paggamultahan ini sang 2,000 pesos. Kag rekomendasyon nga posible suspende i-revoke ang iya lisensya depende sa iya nga pagpaliwanag. So ka Engineer Veles, obligasyon sang isa ka nagamaneho nga sino man nga ma-involve sa aksidente dapat niya ini nga bubuligan tani. Pero wala nagdalagan siya kay K5 Western Visayas. Samtang ang driver sang motor, may show cause order man bisan siya ang ginbungguan kay nagamaneho siya. Oo. Nga wala sang lisensya K5 Western Visayas. Mga balita di Sir Jobert sa Banwa sang Kalibo bilog nga probinsya Aklan, balik sa imo. Thank you so much, Sir Michael, sa K5 News FM Kalibo. Mga ka-K5, diri sa amon sa probinsya ng Capiz, doon mo ni paborito ni ka-K5 Babes. Diri sa amon, kahapon, sang kagahon mga ka-K5, samtang nagaprograma kita, may isa ka babayi nga nasapwa na gid lamang sang bantay, sekretarya sang isa ka lodge. Diri sa may San Roque State, Roa City, nga wala na sang
kalibutan. Lipong na siya, mga ka-K5. Nagabula ang mata, samtang baba, samtang nagapiyong ang mata, mga ka-K5. Base sa informasyon, masahista ni Maluoy. Ang masahista na 18 anyos, mga ka-K5, may customer, no? Kaya ginpakadto sa lodge sang mga alauna sang kaagahon sang nasambit nga suspitsado. Mga ka-K5, ang istorya diri, may live-in partner siya sa Sigma Capiz. 18 anyos mga ka-K5, ining babayi, kag ang iya sini nga partner si alias Jericho 23 anyos. Nag-break sila nga duha, why na sila nag-live-in, nagbulag sila kay nagpasudad na gani. From Sigma to City mga ka-K5, ang aton sini nga mga kaupdanan, asus Maria Kagusep. Base sa report mga kaibigan sa K5 News FM, nga ini siya ang ginpatigayon nga gintawgan, no? Kay why na sa communicate mo na gamit sang other account para nga mapakikita sa sining nasambit nga biktima. Nagpakuno-kuno nga customer mga ka-K5. Pag-abot dito, nakibot ang 20 o 18 anyos nga ang customer nga iya sini masayon, iya nga live-in partner before. Ini siya mga ka-K5 ang ginkuga, no? Kaya hindi na gusto magbalik pa mo. Ginkuga, kaginpaunom sang rakumin mga ka-K5. Ginako ni alias Jericho, kaya sa mga kapulisan, nga ini siya ang gusto tali magpakigbalik. Mani, ugaling kay tindi na, mga ka-K5, siya mismo nag-inuman rakumin. Amo na nga nakalabot siya sa may bahin sang Roas Memorial Provincial Hospital, kag mga ka-K5, inisang nagsungka sa aton sining airport police. Nagindala siya sa Memorial Hospital. Patay ang babayi, grabe nga gugma, no? Gugma ni ka-K5 Robert. Ang lalaki. Mga balita nga, gugang pa nga mga balita, mga ka-K5. Ari lang ko di. Iwain lang ko kamera ha. Okay. Away ka kamera. Okay, nagnalis sa kadal lang sira. Ang lalaki, ano? Anay, do bitinaw. Ang lalaki, Oo. ay sa hospital, 23 anyos kay nag-inuman rakumen. No? Oras mga ka-K5 alas 5:55 na sa aga sa ato sininga pagpanglagad. Huwag nagkikita oras kag tsimpo mga kabyanan, no? May difficulty lang sa kamerata na makita sa mga kopdanan ta dito sa may K5 kamustahan. Sa aton sininga mga ka-K5 ay na oras alas 5:55 na sa aga sa aton sininga mga ka-K5. Kita ay naman kita boss, same time, same station. Dili lang sa nagapanguna nga istasyon sa balitang K5 sa umaga. Mga ka-K5 kaupod dinyo si ka-K5 Ray Espeha Umalay. Na nagapabilin sa mga tinaga nga the voice of the people is the voice of God. God bless us all, mga ka-K5.